Maayong aga sa inyong tanan. Sa mga naglantaw sa ako sa Negros Occidental, ilabi na gid sa La Carlota City. Maayong aga sa inyong tanan. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan. Baw sa subong nga video, damo naman ni makarelate kay parte ini sa mga reunion. Elementary reunion, high school reunion, college reunion, best kan ano nga klase sang reunion. Amo na gani, ngang iban, hindi ninyo mabasol kung hindi sila mag-attend sa reunion. Kay kabalo ka mo kun nga, parehos na lang abi. Ang inyo yung nga tupik ko, kung ano nagkalatabo sa inyong first year high school. Kagang inyo nga himuon nga istorya, kagang inyo nga himuon kaladlawan, ang inyo nga classmate nga nag-irrigate sa first year. Kaya matyaga ninyo, nasadyahan siya kung mag-attend siya sa reunion. Hindi. Ikaduha, para ani sa akon nga mga abyan. Nga sa isa ka lamisa, ang inyo ginaistoryahan, puros inyo pamilya. Day, anong diaper nga gingamit nimo sa imong mga bata? Day, anong gatas ang ipainom nimo sa imong mga bata? Te, kung siya single kag laon-laon, anong ihambal niya sa inyo? Di ba na wala? Timatyaga ninyo, ma-attend pa ina siya sa reunion? Hindi. May ara man sang iban, nga kung ako ang ilang asawa, hindi ko siya pagpaatinon sa reunion. Kay man, ang iban niya, ang gusto nila, muling ibalik ang pag-ibig, ang ilang drama. Baw kululbaan. Kay kung diin pa tong reunion, baw drama nagagwa ang mga bighalan nga mga kabalan. Patinon mo pang imo bana, patinon mo pang imo asawa, ang imo nobyo o kung ang imo nga nobya, hindi na pagpahuway kamus banga. Ikatatlo, sa isa ka lamisa, ara dira tanan, corporal, teacher, dentist, doktor, architect, tanan sila may mga label. Ti ikaw yabya kayong label nimo kabit, ma-attend ka pa ayhan. Di bala hindi, kay daw mahuya ikaw. Gani, kung sa ini nga mga reunion, kung sinong damo tikal, ikaw bayad. Ikaw prekurar sang reunion. Kay tingman, imo ini puros tikal. Kaya mo inang nagkakalatabo sa aton yung mga reunion, baw. Tikal sa mga achievement, tikal sa mga kundi nakadto, tikal sa mga kung ano nga sila, dira. Gani, the more nga tikal, the more ang imo nga lamutan, the more ang imo nga balaydan. Kung ang venue sa aton nga reunion, ara sa hotel. Kung ang pagkaon, kampiyon, may 3 ka lechon. Gamay mo lang ang hambal, ikaw amon, palakpakan. Basta librihan lang kami. Tikal, unlimited. Wala kami balaydan ha.